Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 11:53. Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Teritoryong Udto, Pilipinas. Aksyon, Balita, Banat, Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Ikanapulo na. Pizza Jess sa bulan sang Oktubre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa kinandan? Magainop na kita tubtob sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Bago gid lamang natapos ang Game 5 sa tunga sang Lakers kag Miami Heat. Congrats sa mga fans ang Miami Heat kay yara na kita sa 3-2 nga karta. 3 kadaog sang Lakers kag 2 naman sa Miami Heat. Lantaon tani sa masunod nga hampang on Monday. Kung ano ang kapalaran sang Lakers kay tani ang ginasigahom nila nga matapos na ang ining hinampang sang NBA subong adlaw. Pero nagpangibabaw ang Miami Heat by 3 points. 111-108 lang ang score mga kaaksyon. Sige, 76 days before pa man mag-Christmas Day, kagot 83 diyas ang nabilin before pa man mag-New Year's Day. Kamusta nga itong sining mga kaaksyon? Sa sining udto, pagadalon tang mga balita sa aton sining mga action reporters, kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center. Sa Aksyon no Radyo Bacolod Plus ang aton sining mga local and national issues. Dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta ang swab test nga ginapatigayon sa 3 ka mga merkado diri sa siyudad sang Bacolod? Aton hibaloon na karon mga kaaksyon. Apisar nga may mga pila ka mga vendors kay nang nagpabutyag nga hindi sila mag-upod sa sining ginapatigayon sang City Health kag sang siyudad nga swab testing sa mga nagabaligya sa 3 ka mga dalagko nga merkado diri sa siyudad. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Manginkaw punta si Aksyon Marlon Hinubilla. Siyudad sang Talisay naka-record sang pinakadako nga recovery rate sa COVID-19. Kag maki-update kita sa City Hall mga kaaksyon sa ginapatigan nga swab testing. Dra sa 3 ka mga dalagko nga merkado diri sa syudad. Pila na ka porsyento ang naswab halin kaina, more or less mga 8:30. Nagsugod ang ining swab testing sa 3 ka mga merkado diri sa syudad. May pagpasalamat ring Executive Assistant nga si Ernie Pineda sa kooperasyon sa mga vendors sa swab testing. Pagprotesta ginhimo sang pila ka mga sektor ginatolerate ini suno sa CLO head nga kung sa din ginpabutyag dire ni Attorney Joselito Bayatan. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, 21 anyos nga dalaga nagpositibo sa sexual abuse. Sospitsado nga tricycle driver, posible 2 ka kaso ang pangatubangon sila. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Alvin Graba. Inhinyero patay matapos nagbungguanay ang pick-up nga salakyan kag wing van kaina sang aga sa Circumferential Road sa siyudad sang Sinay.
I think daw talisay paniguro nga sakop ay. Ato ni baloon na karon kay Aksyon Alvin Graba samtang sa patrol pila ka mga vendor sa tatlo ka mga mayor nga merkado sa siyudad sa Bacolod pabor sa swab test mga kaaksyon nga ginpatigayon. Samtang sa balita naman sa out of town sa siyudad sa San Carlos, siga balita ni Aksyon Stephen Fresquito. Lalaki arestado sa bypass operation sa Banwa, Sang Tuboso. Sa siyudad naman sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, duwa ka mga persona dakop sa ginpatigayon nga pabulang sa isa ka barangay ho sa siyudad sang Sagay. Samtang sa balita naman sa Central nga bahin sang probinsya sa Banwasang La Castillana, 33 anyos nga lalaki arestado matapos ginsorbiyan sang warrant of arrest sa kasong murder. Sa balita nasyonal naman sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, diga balita ni Aksyon Eden Aboso. Senador Villanueva gin-question ng DOH angod sa pagdamo sang kaso sa nagkalamatay bangod sa COVID-19 nga wala nadala sa ospital. Ginasuspitsuhan nga Indonesian suicide bomber kag duwa pa ka iban ginpangaresto sa Hulo-Sulo. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6 kag bugos nga Pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan mabatian dugay-dugay. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay mahina ang kalaban. But before sina gin-acknowledge na ng aton sining mga kaaksyon via Facebook Live nga nagatutok na sa aton sining pagpangalagad. Relax lang kamo kay dugay-dugay pang basahon taning inyo sining mga mensahe sa aton sining Facebook Live kag sa aton sining website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa aton sining YouTube sa Aksyon Radio Bacolod. Ayo, sige, dali lang kay matag tapila ka mga commercials plus ang inyo sining mga greetings mabatian. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Litang ito. Ayos, sige namyaw tanay sa mga kaaksyon taha. May lang pag-monitor na kay Mario Bacauco Erad. No? Mayong udto, Aksyon Rex, hari lang diri sa Canson Subdivision. Lakaluta, biko kung hari. Hari ang nabutang yun mo. Mario Bacauco Erad. No? Kay Jocelyn Acivita Ulak, may lang pag-monitor. And Carmelo Garingo, may lang pag-monitor. Napilitan lang ang mga vendors nga magpaswab tungod hindi sila paghatagan sang market pass para makabaligya. Mugani man. And sakay Madam Virginia San Antonio Olpenda dira sa Celine Homes, may lang pag-monitor. Wala pa nagasiga gali sa Celine Homes. Sabi ko nagbalik na ang power, no? May mga pila na areas nga nagbalalik ang power. Wala pa sila suga. Okay, sige. Thank you so much, gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Madam Leonila Tarosan, may lang pag-monitor dira sa Gatuslaw San Sebastian, no? Madam Leonila Tarosan. Kay Alex Montisa, sir, ano na to ang update parte sang mandatory sang face shield na aprobahan na bala? Ano na nga mga specification sang klase sang face shield ang pwede kag hindi pwede. Ginkuan pa to ni Councilor Archie Baribar, no? Franklin Tilujillo, may lang pag-monitor live sa Facebook. Thank you so much, Franklin Tilujillo. Kay
Gian Resisio, may lang pag-monitor kay Tomas Bronyola, may lang pamati. Carol Hava, good PM lang, no? Kay paring Aldrin Limaco, may lang pag-monitor kag sa mga kaberksyada, mga kagrupo niya sa Ninas Rose, sa shopping, kag kay Mrs. Dira, may lang pag-monitor. Lisa Monte Castro, may lang pag-pamati dira sa Doha, Qatar, no? Kay Lisa Monte Castro. Ayos. And Jocelyn Libon Dispoho, kay Hazel, may lang pag-monitor dira sa Kabug, sa Purok, Rosas Pandan. Ayos, thank you so much, good Hazel. And Sherilyn Oro Javier, may lang pag-monitor Sherilyn Oro Javier. And Ranti Banaag, may lang pag-monitor from Hinigaran. Tamiyaw ko lang da pamilya Banaag sa Hinigaran. Alin sa kay Ranti Banaag. Sa kay Zeta Alunan, may lang pag-monitor watching live from Hong Kong. No? Thank you so much, Zeta Alunan. Kay Ma Earl, good noon. Thank you so much, Ma Earl. Kay Josephine Baez, thank you so much, Josephine Baez. Kay Bia Jonathan, may lang pag-monitor Bia Jonathan. Kamustang salakyan to na, sir? Okay lang. Ayos, kay Hazel Alvarez, batchmate, may lang pagpamati dira, no? Sa Cantong Subdivision, Barangay Purisima. Kay Hazel Alvarez, no? And sa kay Tiray Las Piñas, may lang pag-monitor Tiray, kag sa kay Rodney Harder, 6 p.m. pamasigang suga. Okay, sige. Kay paring Binji Pelisario, ga-monitor man dira sa Manila. Thank you so much, paring Binji Pelisario. Kay Ming Gallego Gapes, may lang pag-monitor dira sa Santa Rosa, Murcia. Thank you so much, Gid, no? Kay Ming Gallego Gapes. And sa kay Melinda Aisporo dira sa La Carlota. Si Bibi Aisporo ni sang La Carlota. Thank you so much, Gid, Melinda. Kag kay Mario Bacauco Irada. Thank you so much, Gid. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standby. Manong balik kita, dugay-dugay. Mga ka-aksyon diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:10 na mga ka-aksyon, 12:10 na mga ka-aksyon. Kadasig lang sang oras na ba? Ka-timo-timo na, kapanyaga ng halos kalabanan. Sige, para sa complete nga management sang inyo liver detox, kinahanglan ta mag-detect
Radyo Philippine Standard Time, las 12:11 ng aton oras. Katuan na gilayon ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center upod na kay Aksyon Eden Abuso. Ini may kang tanan sa palayag ni Senador Villanueva. Ginkwestiyon ang DOH sangot sa pagdamo sang kaso sa nagkalamatay bangod sa COVID-19 nga wala madala sa ospital. Kag ginasuspitsuhan ng Indonesian suicide bomber ho kag duha pa kay ban ginpang dakop sa Hulos-Sulo. Kag pinaka-latest nga update sang COVID-19 sa bugos nga Region 6 kag bugos nga Pilipinas kag kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita nasyonal gikan sa kay Aksyon Eden Abuso sa News Center. Aksyon Eden, mayungod to. Mayong Aksyon Rex, kag sa tanan naton nga mga kaaksyon, gin Bulgaria ni Senator Joel Villanueva nga 56% sang mga nagakapatay sa COVID-19 tubtub Oktubre 5 nga record ang wala gindala sa hospital agud mabuligan sa pagpakig-away sa virus. Sa hearing sa Senado kahapon nga adlaw Biyernes, ginpahayag ni Villanueva nga base sa records ng DOH 3,279 sa 5,840 nga nagkalamatay sa COVID-19 ang wala na dala sa hospital. Sunod kay Villanueva, ang nasambit nga datos ang mas mataas sa 48% nga na-record sa tung bulan sang Agosto kundiin gin-question niya na sadto si DOH Secretary Francisco Duque III. Dugang pa ni Villanueva, makabalaka ang datos bangod 54% nga COVID-dedicated ICU bed ang bakante, pero madamo sa gihapon ang wala ginapabulong o kung ginadala sa hospital. Sa piyak nga bahin, ginpahayag naman ni Duque nga isa sa rason nga posible wala gilayon nagpa-hospital ang mga positibo sa virus. Sa karon nagdangat na sa 6,152 ang death toll sa Pilipinas. Samtang ginaresto naman sang otoridad sa Hulos-Sulo ang isa ka babae nga Indonesian nga ginasuspetsuhan suicide bomber kag duha ka iban pa paagi naman sa pagserbes sang warrant of arrest nga gin-issue sang Regional Trial Court sa Hulo. Ginkilala sang Philippine Army's Western Mindanao Command ang Indonesian suspect kay Reski Fantasia Ruli alias Sisi, samtang ang duha ka iban pa amo sanday Inda Nurhaina nga ginaligar asawa ini siya ni Abu Sayyaf sub-leader Ben Tatu kag Fatima Sandra Himlani nga asawa naman ni Abu Sayyaf member Jahid Jam. Sunod kay JTF Sulu Commander Brigadier General William Gonzales, si Ruli ang pinakauna sa listahan sang otoridad kon foreign tourist suicide bombers ang paghahambalan. Dugang pa nagapati sila nga si Ruli ang bata sang mag-asawa nga Indonesian nga amuman ang sospetsado sa twin suicide bombing sa Holo Cathedral sadtong Enero 2019. Sila ang ginaresto launa 50 sang kagahon karon nga adlaw sa barangay San Raimundo. Nagkuha sa mga sospetsado ang suicide vest nga may pipe bombs kag iban pa nga improvised explosive device. Ang mga sospetsado ang yara karon sa kustodiya sang Criminal Investigation and Detection Unit sang Sulu Police Provincial Office. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos na nga kalibutan, naglambot na sa 37,110,987 ang COVID-19 positive sa bugos nga kalibutan, kundiin may 27,897,001 ang nakarecover. Ang death toll sa bugos nga kalibutan ang nagdangat na sa 1,072,712. Samtang diri sa Pilipinas, naglambot naman sa 334,770 ang nagpositibo na, kag naglambot naman sa 275,307 ang mga nakarecover, samtang may 6,152 ang nagkalamatay. Sa Region 6, 235 ang na-record kahapon nga adlaw, rason nga naglambot na sa 13,221 ang COVID positive sa Region 6. Mayara lang ini sang 3,773 ka mga aktibo nga kaso.
Kahapon nga adlaw nadugangan man sa 62 ka panibagong recoveries nga rason nga naglambot na sa 9,132 ang recovered patients diri sa Region 6. 13 man ang nadugang nga napatay kahapon, rason nga naglambot na sa 316 ang death toll sang Region 6. Sa Negros Occidental, 72 ang paribagong kaso nga na-record kahapon nga adlaw, rason nga mayara na sang 3,525. Kahapon Aksyon Rex ginmuno naton nga naganubo ng syudad sang Bacolod, nagduga kagapon nagsunlog. Imbes nga 6 lang tani the other day nadugangan 0 kahapon nga adlaw. So ang na-record si Senta Aksyon Rex ang panibagong nga kaso. Ang natingalahan ko nga di na sila gagkuluwa sang mga adlaw-adlaw Nagulpi nga report nga gulpi lang manubo, gulpi lang mataas. Oh, nagulpi naman Aksyon Rex Depende na kasi guro may sa mga pagpagwas backlogs. ang resort, no? Oo. Do parte na tong dayaw-dayaw tong duha to nga 6 na Ay, lang. oo. Ti nadugangan Doon kahapon nakibot si man ko Senta. kagapon sang paglantaw ko. 60? Nagdugang in 0. Wala gid nagpalibak Aksyon Rex. Ti ang karon ang syudad sa Bacolod, mayara na sang 4,332 pero good thing kay ang aktibo nga kaso ang nagalambot lang Aksyon Rex sa 867. Oh, kabay pa nga magnubo-nubo pagid na. Correct, Aksyon Rex. Kay ti ang 4,332 from the very start niya nga kwan mo nga record. Kagapon nga adlaw 30 man ang na-record nga panibagong nga recoveries. Rason ka karon mayara na sang 3,320 ka recovered patients. Pang kahapon kasubo kay pulo ang na-record nga napatay sa syudad sang Bacolod, kag naglambot na sa 105 o kon 105 ang death toll dire sa 105 syudad na sang gali? Bacolod. Yes, Aksyon Kadako Rex. na ba? Kati kagapon amo to do balos-balos lang 0, tapos Gani? gulpiho Nagsaka naman nga naman. pulo naman ang nagkalamatay. Pero ti Ano, anyways, bala? amo pag ni Action Rex ang hulton pagid kay ti subong adlaw ginpatigayon ang surveillance testing sa mga vendors sa 3 ka mayor nga merkado sa It's syudad either sa nga Bacolod. madugang na or nubo na. Oo. Do man lang kabutang mo, True. nubo o kung wala. Oo, Pero perfect. sigurado nga may ara gina. Oo. Hindi kita masiro ya. Correct. Sa 2,000 pila to, 2,500. 2,500 ka mga vendors. Kabay pa bisan wala na kita. Abot ano kalawig naman ng ulaton sa mga kunat? 3 to 4 days 3 siguro to 4 Action days Rex magwa yapon. ng resulta. Oo. Na amo man na siyang minimum subong mo nga pagpagwa sa resulta. So ti amo ning bantayan ta after today abe next week ara na ng resulta Action Rex. Ti amo man na ginahulat Mga sa Tuesday mga or Wednesday. correct. Ti amo nang bantayan ta kag kabay pa hindi ta maguntat Kabay man pa. pangamuyo para man sa ila. Kay ti kita Action Rex nagapamerkado man mo. Oo, Ti gani basi man. mahadlok na kita bala magpamerkado. Kamahal bala sa supermarket. Ang laban. Kay English ang supermarket. Dito ta sa may merkado. Merkado kay barato. Kay kung market. 15 pesos or 20 pesos mo. Oo. Kung sa supermarket, Taas ang hilan. Kay English. So, pati nang lahog lang niya Action Rex. Pero tood man, kay kalabanan niya gapa merkado. Mga balita kag update, gikan sa News Center, Action Ida Naboso. Una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. thank you! Salamat gid Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:20 na nga oras. Alandahon taning mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters kay naka-standby na si Aksyon Alvin Graba sa aton sining patrol, no? Ini may kang tanan sa pinaka mga vendor sa 3 ka mga mayor nga merkado. Sa 3 ka mga mayor blang nga merkado, ang Burgos, Libertad, ang Central Market sa siyudad sa Bacolod, pabor sa swab testing nga ginpatigayon ibaloon ta kag iban pa mga balita. Ambot na nung biyahe sang Philippine Coast Guard sining adlaw daw nag-end daw mag-end na by 12 midnight karon ang pagpabiyahe sang LSI kag mga iban pa naton nga mga kaaksyon, no? Aton ibaloon lang na diri sa pagpakalagad sa aksyon BBB.
Yari ang countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex sa pihak sang pagpamatok sa mga mga vendors sa tatlo ka mga major markets sa Kagina, sa Libertad, Central kag Burgos. Madamo sa gyapon nga mga vendors along three major markets ang nagapabor sining mandatory swab testing. Actually Kagina Action Rex by section nga listahan ay kaina for mass swab testing. May fish section, may meat, may vegetable and dried fish section. May man section para sa mga transit vendors man Action Rex. Inabalang vendors sa Masa Mart, may man sa kilid sa merkado, sa may bagsakan kaga iban pa sunod diri sa pila ka mga store owners nga naaton siningan istoryahan kagina. Number one diri pabor sila kay suno sa ila bentaha libre ang swab testing. Ikaduha, magluwas diri nga libre nga swab testing para sa ila. May bentaha man sa ila sining nga mga men bala mga tinaho kay makapaidalo man sa swab test Action Rex. Ang iban nagasiling nga no choice kung bala Action Rex kay kumo ang iban mga awardee na sa pila ka mga baligyaan, wala sila sang sarang nga mahimo kundi magsabay na lamang sa sitwasyon, meaning i-obligar nila ang ila sining kaugalingon Para man na sa ila. Yes, Sa sir. mga bumalakal nila. o para man na sa ila mumanggaling ang hambal niya sang iban mayroon nagrason pa to iyang gusto gid nila magpa-swab test para may baluan para safe man sa mga bumalakal. Kabil pagid nga mahambal sila nga COVID-free ang ining nga merkado. May iban ba ni gahambal yang tika lang ng iba niya nga hindi magpa-swab test pero sa piyak sini nga Action Rex nga karon nga daw may ginapaidalom sa gyapon sa swab testing ang pila ka mga vendors. May mga nagtingyob man gyapon kagina mga vendors bala sa tubang mismo sa nga annex building sang Libertad kag nagasinggitan tanda ni isang ila sini nga pagpamatok bala kagina Action Rex gina question Mga vendors gid man to sila. Oo, mga vendors. May vendors yung mga ara lang bala sa kilid-kilid yung mga vendors. Makabig bala Action Rex yung mga transient vendors. Oo, pero amo ni ang gina-question. Actually, gina-question nila ang kredibilidad sa Executive Order number 66 ni Mayor Bing nga sa diin suno sa ila ano ang kasiguruhan abis ang swab test na ini. Gina-question nila Action Rex nga kung in kaso gid man magpositibo sila ano ipakaon abi nila sa ila sining pamilya kag subong man ano ang para man sa ila Action Rex ang ila sining ano ang maganar nila matag adlaw rason nga kaina during na interview man naton sa pila ka mga vendors kagina kay kunti na batian na to mga yamo kag reklamo sa mga transient vendors kag iban pa at yung isa diri Action Rex sa interview man naton kagina ang sabat niya patalang lang ng iban nga mga vendors. Reaction Rex pamatian ta ang reaksyon sang pila ka mga vendors. Reaksyon ni para sa reaksyon ini sa mga vendors nga nagpabor sa swab test. Yes, sir. Okay. Pamatian ta ang mga vendors. Voluntaryo ini sa pagsuporta sa programa sang aton mayor aton vice mayor Elcid Pamilyaran nga nagpangabudlay gid sa pag-explain para mahangpan ang tinutuyo kini nga testing. Kami, ang akon mga timbang, 100% kid kami nga nagasuporta sa sining nga programa. Kaya hindi pwede nga hindi kita magsuporta, mag-upod, magpaidalom sa aton leader. Kumbinsido ka man, sir, sa explanation sa mga otoridad in relation diri sa importansya sa testing? Wala ko kaduda-duda. Kuntinto, kag mathag ang mga explanation sa tinutuyo, kag katuyuan sini, kag diri self-explanatory naman ini nagahikitabo sa aton karon palibot. So para sa seguridad sang aton pumuluyo, nagakinahanglan gid nga aton ini suportahan, hindi kita magpamatok. Ano mo gani, sir? Ben Padilla. Tapos na, sir, nakuha ka ng mga initial na... Okay naman kayo swab ng blanco kami wala ako choice kaya wardi ko madaan sa meat shop. So, reaction ni mo for swab testing sa inyo? Okay na lang kay wala naman kami memo magyapon mo kaya wardi kami madaan gyap sa meat section. Okay lang kung garintal kay pwede mo ko hindi ka swab kaya wardi ko obligado ko mapaswab.
Tapos ka na sa pagpakuha sa swab? Oo, tapos na bagulang gid. Anong proseso? Kadali ka, ayos ang proseso daw, hindi ka man siling nga mabudlayan. Kaya aramin nag-guide ka dan. Ang ginasiling nila nakakabudlay, mga pati ka na sila, ilan na patalang na sa mga vendors di. Pero subong sir, total nakuhaan ka na. Ano ang reaksyon nimo sa pagkuha sa swab test sa imo sir? Nagkanami, kagbinta gid sa akon. In general, bilang vendor sir, pabor ka sa pagkuha sa imo sa swab test? Ay, pabor na pabor gid. Binta gid sa vendors kaya po nang ginagihos ang gobyerno. Binta sa vendors. Aksyon na Rex sa kabahin gidamang sa nga to sining mga na-interview kayo na sa liin sunod sila bintahag na kayo sa mga Kay ti vendors. libre pa na mo. O, libre pa ni. Hindi lang kung magpa-swab kaya sa mga private, ambot pilang bayad, kagiban pang sa hospital daw may kuwan pa na mo, may mga charges pa na. O, may mga charges pa. Dako, ang iba niyan, pinakanubo. I think mga around 3,500 or 4,000. Way lang siningagaw, nagkadtod ra si Emang, Councilor Emang sa Burgos Public Market. May na-interview ka tong taga Burgos? Aksyon na, Taga Rex. Burgos daw, less ang reklamo mo. Less lang ang reklamo sa taga Burgos. Kagina may interview ato na interview naton to kagina taga Burgos ato. Tong pabor siya ti okay lang sa imo. O ibentaha ini sa amon nga mga vendors. Atong gambal niya kagina ang iban nga hindi magpa-swab test. Patalang lang na. Gani man galing iti mansig isa sa aton may diretso man respetuhon ta man ng diretso sang hindi magpa-swab test Aksyon Alvin Yes, Ila Aksyon, man iya Alex. diretso mo. Oo, ilang man na diretso. Anyway, kagina ang situation to kagina kay ang nagpa-swab test kagina ang iyasang sa Burgos dito balay dampi sa may vegetable section Aksyon na Rex. Ato dito na pamtang ang mga Sabihin dampi to? sa may vegetable section sa sulod lang bala lapit sa may Kmart Dampi Action Rex. Okay. O dara dampi, dara sila nagpatigayon sang ila sini nga mas swab testing for vendors. O kagina sa second floor man sa annex building while sa Central Market dara man sa sulod mismo sang Mercado Aksyon na Rex. Ang sa Libertad ya sa babaw. Sa babaw sa may annex building. Oo, sa may annex na balang daan nga building bala to. Nami galito Aksyon Rex yung babaw nga building. Kunti ba na to ginausap? Galing ti way na to sang nagabaligya kay ti sino man tong masakas babaw man. Man, pero na kung para sa akon, sining ko may galing nga lugar ni pwede ni baligyan sa mga prutas bala para limpyo katama. Oo. So para Aksyon Rex mo ni ang gaging katuan man sa nga patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba, ulay hunon tabi si Aksyon Art ay hopon, may kang tanan sa palayag kag assessment ni Executive Assistant Ernie Pinita, ginpaslamatan ang kooperasyon sa mga vendors sa swab testing. Kag ang pagprotesta ginhimo sang pila ka sektor ginatolerar suno kay CLO Head Attorney Joselito Bayatan. Yari ang kaunan sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Sa detalye, Aksyon Art. Pasalamatan ni Executive Assistant Ernie Pinida nga mong cluster head sa market at the same time extraction head sa Bacolod City ang kooperasyon na ginapakita sa mga vendors sa tatlo ka merkado diri sa palibot sa syudad. Ini kasunod Aksyon Rex nga amat-amat nga nagdamo kag nagadugang pa ang nagapila nga mga vendors nga magpakuha sa swab test no kay sa Libertad alone 300 ang una kaina nga mga ginatag nila nga mga forms 230 na ang nakatapos 230 mga 1130 naton sa gintawgan natapos na ang 230 nga nagpass of test sobra 200 ang nakapila pa Aksyon Rex nagdugang pa nga sila sa dugang mga 400 pagin mo Pero maubos din nila within sapon
or sining adlaw? Posible, depende ni sa dalagan isang swab testing nila pero target ito naligad nga palayag na kundi 1 to sa libertad. Pero sa niya kundi ginman malabot na okay malang na at least nagapakita karon sa cooperation ang mga vendors. Amo man sa Central Market iya kag Burgos katino matawhay wa ito ya sang mga protesta katulad kay na sa may area sa libertad. Na may reaction man una vez siling ni Mr. Pinida, yang iban to galing nga nag-participate kay nasa ilang protesta to. Ang isa to supplier man lang to sa prutas, di man to vendors. Supplier to ya, kag ang iba yung nag-intra. Di nalaguro si Councilor John to. Sila nga tiya, depende na lang kayo tutok karon ni Mr. Pinida, na magkompleto lang karon nga daw ang ilas ni na activities. Nga ano to yung kuha ni Councilor John nga naghambal to sa iya? Pati si Atty. Bayatan ang bahala karon na. Kaya kinari ko di kaduan ng tubig Atty. Bayatan. Sige. Di silang ni Pinida, silang nga hopefully nga ang target namon na tong 26 bisan katunga na lang sila ang magkapatigayon kay ting iban pwede pa man yung sumex basi ma-reschedule sila bla sa iban pagid nga way magkahingabot kung hindi gid man matapos karon ladlaw no kay ti ang hindi diri magkapaswab hindi ma-issuean sa clearance ka magsulod na kang magbaligya mo on process ang ila sining kuan sining clearance so dapat gid nga magka-comply sila na magpaidalom sa swab testing antes sila liwat tugutan nga magkabaligya. Ang mga bumalakal ya? Ang bumalakal mo pa ng way subong maplanuhan kung ano ma-regulate sila. Kay ti kung come and go na dang bumalakal mo, gasulod kag nagagwa na drate kung ikaw yung nagpaswab, ang bumalakal mo wala ka paswab ay kakahibalo kung ano na siya. Di ko ni kaya ng negative, hanggang magabakal naman sa imo, mo itong imo distansyahan O, ti may ko kabalo ka positive to siya. Tingnan siya na nagpaswab. Correct. Matang imo, ano na gross. Sir, dara ka lang. Kalma. Dara ka lang, sir, kay iduhol talang ni pagi sa, kuha niyo, sa tikpaw. O, para sa tikpaw ni sir mo. O. Sige nga, kwarta mo, butang na sir, pila na, sisilihan to lang. Pero ariyo ang parayag kag ang reaksyon ni Pinida, balodman sa Solosuya Cooperation ginpakita sa mga vendors. Subong makita nato ng Aksyon Art, diri sa Libertad Annex Building, nagbutok ng tawo kay mapaswab. Kung makita niyo mo subong, palabalabas ang pila, 300 ang una, namon nga nga pass nga ginatag, paubos na, may dugang naman to diyan na, 400. Okay. So subong to mga 300, dali na lang maubos. So, ang sabay Burgos to, so far mga 160, ang naubos mo, sige pa pila. Okay. Ang sa Central Market, amo man sina. Okay. Going pang aton niya kwansubong swab testing. Kaya kung nakita natin dito sa ang Annex Building, gutok na. Kaya bali na puno na sang tao, no? Nagapila sila. Kay gahulat sila nga sila naman ang bulos nga mga swab test. So, target natin nga 2.5 o 2.26, malabot na gini. Kung hindi man malabot, pero malipayo na ito, saan katunga na lang gani, sinasang aton niya total nga number sa mga vendors, malipayo na ito sina, no? Pero daw base kung jutay diferensya, gitman guro. Nagadamo. Nakita sila. Parayag Minister ni Pinida. Now, sa iluwan natin ang parayag sa City Legal Officer sa Bacolod kasi Atty. Bayatan. Kaya tigay na may protesta. Tama, sila na Atty. Bayatan niya ang ilang information ni Pinida mo nagkalabot sa akon kay na. Sila nga, bayan to na sila. I-let go talang nanay. Pero kung ng taon sila may mga violation na. Pero sila nga, okay na lang na. Kaysa pakon mo na sila. Basi kung isa rin sakto pag kita may mga gamiton bala naman na propaganda. Sila nga mo na yung reaksyon niya. Kag sila nga si Councilor John, ambot ko lang yung direksyon niya na nag-ulang trato sa kaina. Siya man lang itong konsyal sang syudad, no? Oo, siya man lang ito. Kay nag-promise to siya na Jackson Bayan gabi sa interview na monitor ko. Si Jackson Bayan, maganto ka kita. Hindi maganto ko to. Aga ka pa, hindi aga pa. City dito, gusto man. Aga pa man si Councilor John to. Daring reaksyon sa City Legal Officer ayot sa natabo kainagag Lunes, Aksyon Lex, kung why ka pa clearance
nagabaligya sa mga merkado nga mga mayor ang Libertad Central kag Burgos, hindi kagit pwede kabaligya kung wala ka nakapaswab. Ari ang palayag ni Atty. Joselito Bayatan. Gitambungan man na din ni Consilor John Gamboa. Wala takbalo kung ano yung iyang agenda. Except nga magpabalo sa tao nga ang tenorya nga hindi lang yan magpaswab. I do not know din niyang direksyon. Base ignorante babla si Consilor John nga blang nga way siya kabalo nga kung ano na ni kalala sang COVID-19. Kung atong tanawon dire, there are numbers of mga violations in a day. Ang aton na lang dire ang lantawon niya, we will first look into the compliance. Kaya kabalo kita labugay maning ila mo. So, kabalo na sila nga once ka mag-react kita, di siya narapat asing tsakto, mo nila propaganda, heavy-handed ang gobyerno, mga tanan na lang bla. Na amon Aksyon Lex ang parayag ni Atty. Bayatan isa ko nagaging si Parar sa interview siya pero sa Aksyon Report sila nagurog karon na kay sila niya mudlay ng ilaya kay di may mga facts kag science ang masihan sila niya gin papanaog ng executive order tigaling di sila magpatitipindi na sila ang balsan na si Telegraph ko sana niya ikwanta lang na tulirahon ka na nila nagilimo nila importante nga nalabot o kung natigayon sa city ang target siling nga pagpatigayon sang swab testing sa mga vendors. Amo ang pinagka mga balita kagapi kikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon at tahipon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Artay Hupon. At least matapos-tapos na gid man na ang swab test nga ginapatigayon sa mga vendors. Hindi preparasyon lang naman kung anong mangin resulta sang swab testing ninyo. Kabigon ta lang nga charge to experience. Raman lang na sa balay naton. Kung parte sa baligyan, di makabaligyagid ka mong pamangkot nila, ang wala iragpaswab nga nagabaligya sa 3 ka merkado tanong matabo ni sila. Paskilan man to, kuno butangan sang paskil ang ila sining nga baligyan, meaning close gid. Kaya mo nang pinakamabudlay gid sa tanan. Sige, matapos ang balita ni Aksyon Artay Hupon, gikan sa Bacolod City Government Center, sa iduhan tanang balita sa Kapitolyo, si Aksyon Marlon Hinovia, syudad sang Talisay, nakarecord sang pinakadako nga recovery rate sa COVID-19. Kagiban pang mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Yaring kauda sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex nagalaom ang lokal nga pangaluhan sang syudad sang Talisay nga anuman nga adlaw subong bulan. Mabatsagan na nila ang amat-amat kapag jutay sang kaso sang COVID-19. Matapos nga kahapon nagka-record ini sang pinakadako nga recovery rate na nagdagat na sa 81%. Tiko patunupan ang Talisay City. Amon isa to ang nagpanguna nga lugar sa Negros Occidental nga may pinakadamo nga kaso sang COVID-19. Pero ang rason ang ginhalinan man sang ila siring grabe nga kampanya kag ginpatigayon nga mass testing. Ang 81% nga recovery rate pinalampuwasan na nila ang recovery rate sa probinsya nga 63%, ang regional naman 70%, lapit man sa recovery rate sa national 83%, so mga 81 ang Talisay. Sa national naman nga recovery rate 83%. Ang datos kay presentar sa Talisay City Health Office pagi sila sa City Health Officer Dr. Joy Gladys Guanzo nagapakita nga ang case load o confirmed cases ara sa 550 pero sa 550
ang mga nagka-recover 448 na tanan. Active cases 86 na tanan, mga 15.6% kina siya. Ang mga nagkarabatay ti nagapabilin sa gihapon nga D-size pa isang na-record nga pag-o nga napatay Aksyon Rex. Pati siya naman ka mga kabaragayan, medyo gin-report pa sa Talisa City Health Office ang good news. Tangod may ara sa 17 ang mga barangay nga ang nabilin nga active case or cases single digit na lang. Ay ara sang duha nga mo ning medyo damo na lang nabilin ang zone 12 pulo ka active cases, ang zone 12-A 21, ang 8 mga barangay makabig na nga COVID-19 free. Ang kabatangan kag kataling bante nagapabilin sa gihapon nga COVID-19 free, way gid sa naka-record nga positibo sa COVID nga residente nila. Singit ko lang kay ang Bago City naman nagsunrek sa mga adlaw, mayara sang anunsyo, no, mayara sang ginpahibalo si Mayor Nicolas Ayulo nga ang sinuman nga nagasulod sa public market sa Bago City, kinahanglan nga may ara sang ginatakod nga face mask kag face shield. Pusilingon, no face mask, no face shield, no entry sa Bago City Public Market. Effective immediately. Ang mando sang alkalde sa mga nagasulod kag ang mga naganegosyo mismo Bago City Public Market. Bisan pa nga dutay naman ang bilin nga active cases sa Bago City kay man 25 na lang. Sa 262 ka mga confirmed cases, 228 ang recoveries. Pagbayara sila sang siyam ka mga nagkalabatay. Mahi naman sang probinsya nga level. As of October 8, ginpresentar nga datos subong lamang nga aga ni Provincial Incident Management Team spokesperson Chacha Magallanes. A record from March 27 to October 8. Ang kabagusan nga kaso, confirmed cases, ini Negros Occidental, 3,522. Ang recoveries ara na sa 2,300. Ang active cases ti 1,140. Ang mortality kung mga nagkalabatay ara naman sa 82. Ang mga nagpositive LSI 684. Ang outside sa Negros ka record 3. Returning overseas of Filipinos 230. Ang APUR authorized person outside of residence 43. Ang domestic, kaya mo nang nagpabilin nga may pinakadabo nga kaso sa Negros Occidental. Nagalapot ni sa 2,375. Mga frontliners naman nga nag-positive sa COVID-19, 163. Ang 4th classification, pinag-classify pa kung walang palaan kung anong ilan sila nga trabaho. Pero nag-positive sa COVID-19, nga may address sila nga Negros Occidental man, 24. So mana 3,522 ang confirmed cases, pero may nag-ayo naman na ang recovery sa mga 2,300 karang pasyente. Update gikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon Marlon Hinoboya una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinobia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:45. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta dira pag-relax sanay sa way pa magka-timo-timo sang palanyagahon pag timo-timo na, no? Kwantanay, endorso kita na ho, kaya rin ho, ang may tisi para gid ni sa ato, no? May tisi.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Ako po. Ayos, sige, daligid lang ha kay tamyawon tanay ning mga ka-aksyon tako kay Alex Fuentes. May lang nga pag-monitor Alex Fuentes. Thank you so much, gid. Kag kay Carmelo Garingo, siling ni Carmelo, siling niya Attorney Bayatan, pabor iya si Councilor Gamboa sang swab test. Ginapahibalo lang ni Councilor Gamboa sa mga vendors nga kung ano ang dapat nga ihatag nga ayuda sang gobyerno if in case nga mag-positive sila kung diin sila dapat ibutang kay base ihalid naman sila sa mga eskwelahan. Kag kay Wilma Cabarles may lang pag-monitor liog lang ko tamiyaw Action Rex kay Millie Mills. Valencia Kenneth, thank you so much gid Valencia Kenneth. Sa kay Liberty Binitin Obaldo, salala pa sa no. Ayos. Thank you so much gid.
Kay Kelly kay Kelly Jelly, no? Kelly Jelly, may lang pag-monitor. Ga-monitor da siya sa USA. Happy listening lang da kay Mr. B-Boy Villasor sang CMO Sektoral Bacolod ara sa upod ni Mr. Pinida. Okay. Sige. Thank you so much, gid Kelly Jelly. Kay Jeno Estrabon, may lang pagpaniaga da kay Mr. Vince Patrick Estrabon. Ayos kay sa talunan siling niya face shield, face mask, sanitizer, gloves, Rex kompleto para sigurado. Gani man. Nelda Siguanse, may lang pag-monitor kay Nanyer Oyadnil, no? May lang pag-monitor dra sa Quezon City. Happy 68th birthday sa akon Papa Henry dra sa Sitio Hulugon, Barangay Carolan, Kabangkalan. Ayos, thank you so much, Gid, no? And Alex Montisa, sining niya, oportunidad na ang free swab test sa aton tanan galing ang pamangkot ano ka efficient kag accurate ang resulta compare sa mga private institution nga swab testing kaangay sang PNRC. Okay, sa kay Nataza Pinol, tapos ng mga vendors pa swab, how about ang consumers? Sure, kamo nga nakapaswab na sila nga hindi sila positive. Jo Marie Formentera kag Jenny Perez sa Binalbagan, may lang pag-monitor, no? Okay. Kay Dino Alec, may lang pamati. Kag kay Bong Tiso Arroyo, Sir. Okay. And Vivencio Salcido. Kay Nonoy Salcido from Mansilingan, no? Thank you so much, Gid. Okay. And Rose Guevara, may lang pamati. Kay Flores Merasol Mercy, may lang monitor, no? Kay Heaven Roberto Lames, may lang pamati, no? Advance happy birthday kay John Diaz. Saan ang birthday ni John Diaz, man? Ni Aksyon John. Check ta. Jerel Marandi Gadolo, may lang monitor. Juanita Valenzuela, may lang pag-monitor sa barangay Sagasa, Bago, kag sa barangay Malingin, no? Ayos. Kag gatamyaw lang si Alex Montisa sa tanan nga staff sang RTC Talisay, especially sa maestro nga si Sir John Robert Tronquillo, driving in si 2 sa tanan nga Group 2B class sa pamilya Ramirez Montesa, madamo gid nga salamat. Thank you so much, gid, no? Ayos. John Michael Himay sa Barangay Robles, La Castillana. Salamat, gid, John Michael Himay. Kay Virgie Cobon Villas sa Magbanwa, may lang pag-monitor kay Mr. Milili Uligo dara sa Tangob, no? Juanita Valenzuela, Barangay Sagasa, may lang pag-monitor. Kay Maria Milagros Tahom La Chica, may lang pamati, no? Kay Teray Las Piñas, may lang pag-monitor. Ayos, sige, dali gid lang mga kaksyon, ha? Standby, manong balik kita sa Dili Gilamang Madugay. Pamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balang
ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 12:59. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad. May lang nga pag-monitor kay paring Alan Navales kag Jusing Topas. May lang nga pag-monitor.
Kay paring Mark kag Ems magbanwa dira sa Barangay Handumanan, good PM lang. Paring tip-tip kag Memle Rasan no, sa Barangay Stefania. And paring Rinly Marte dira sa Banwasang Valladolid. Paring Elmar Trafangco kay Mrs. dira may lang pag-monitor. Paring Renz kag Leia Campus dira sa Barangay Sumag. Paring Philip kag Tintin Rizaldo ho may lang pag-monitor no. Dira sa Barangay Alihis ni. Ayos, sige. Paring John Britannico dira sa Purokay Isano sa Barangay Alihis may lang pag-monitor. Paring John Britannico. Katuan tanay si Aksyon Alvin Graba dira sa Negros Occidental Provincial Police Office. Pinaka-latest nga update sining kamatayon sang isa ka engineer. Subo-subo man niya agapa kay gid mechanical trouble ni kung napiyong nga no. Bumunggo ni si isa ka wing van na nagresulta sang kamatayon sining engineer. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Yara na sa isa ka punerarya ang bangkay sang isa ka inhinyero matapos na aksidente sa dalanon sang Hacienda Divine Access Road, Barangay Efegenio Lizares sa siyudad sang Talisay. Aksyon na Rex involving ni sang 10-wheeler truck nga wing van type kag ang Toyota Hilux. Ang biktima diri ginkilala kay Glenn John Nemenzo, 30 anyos, soltero pa ni siya. Aksyon Rex sang Villa Angela, Barangay Villamonte diri sa siyudad sa Bacolod. Empleyado man ni siya ang ESJ's and Sons Construction. Amo to siya ang solo nga nagasakay sa iya sining Sino to ngalan niya? Engineer Glenn John Nemenzo. Nemenzo? Oo. 30 anyos, kag taga Villamonte ni siya. Well, ang driver sang 10-wheeler truck, amo si Jonesio Ikay Jr. sang Barangay Bayran, Banwa sang Valle Hermoso, Negros Oriental. Amo mani ang driver sang amo ni ang nagadala sang wing van nga ang loaded man sa mga sa mga construction kag iban pang mga ginausar bala sa construction i-deliver kuntani sa may Triumph. Now, sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Master Sergeant Eduardo Pachoro, ang Toyota Hilux Aksyon na Rex halin siya sa Bacolod going kuntani sa siyudad sang Silay, while ang 10-wheeler truck on opposite direction halin sa Silay going man sa Bacolod. Now, dugang pagdiri ni Pachoro, base man sa pagpungusisa sa ni Pachoro dito kay Igay, ngamon driver sang wing van, ginaligar sang driver nga madasig ang dalagan sang Hilux kaga-aksidente na nga nabungguan ng truck. On the parts investigation naman sang mga kapulisan nga may posibilidad nga napiyungan Aksyon Rex ang ining biktima while driving sa iya sining sasakyan. Rason nga una ini nga nagbunggos truck kag nagbaliskad. Ang distansya Aksyon Rex halin sa lugar mismo sang pagkabunggo niya sa truck o sang insidente, more or less mga 100 to 120 meters ang kalayoon. Sa steps pa ni Aksyon Rex suno kay Pachoro, more or less mga 94 ka steps ang gintupan sang Hilux after nga nagtabog abi o naglubog dito sa din ang sa lugar sang insidente. Kag natabo diriya nga nagtabog man abi ang biktima sa iya sining salakyan. Kay ang natabo diri Aksyon Rex suno si diri kay Pachoro nga naglabog ang pertahan sang 10-wheeler truck on the side o sa may driver side. Guba ang kristal, naglupok pa ang mga guma sang amo nga truck. Well, ang Hilux halos wreck Aksyon Rex, no? Kakas ang pertahan, ang mga parts ng salakyan nakakas, ang driver sa may driver side, ang cover sa kilid sang salakyan kakas man. Bisan gani ang parts sa sulod Aksyon Rex, including na ang seat belt mismo nakakasman. Rason diri nga ang biktima naglabog man sa dalan Aksyon Rex. Ari ang pahayag ni Police Master Sergeant Pachoro. Kung ako maglag sa sitwasyon, basi ko simple pa lang na tulugan niyang sa may Hilux. Kasi ko ang taon na tatong malang hindi dalagan mo.
Ang aligasyon ng isang driver, isang wing van, isa tatlong na akong dalagan, kaya tungkol nga makabakulod sa Maria, isang kanya sa bakulod tayo. Niya sir, nag-swerve niya sir ang Hilux sa sakon, yung pinagbikaw mo sa siya, yung galing kinigo na. Kung posible, sa katatikon sa dalagan niya, pagkabunggo yan, hindi halos mga panampakas ang sa wing van, kuya pa mo rin sa ulo, tapos talalabog mo rin sa wing van. Pag bunggo, posible nga nagpaliskan sa dason kung ano, basta ka nag-slide ang sarakyan pagkatapos sa pinakalas posisyon. As estimate, sir, pila katapak ang ginhalin sa lugar ng insidente pakadto sa nagbaliskan ang Toyota Hilux, sir? 94 regular step. Siguro mga 100 to 120 meters siguro ang kalayo, siguro magamusa to. May posibilidad madasig ang dalagan sang Toyota Hilux. Posible man si Alvin, hindi kong taon dati kada siguro ng dalagan niya, tapos natural lang nga layo kita niya nga diferensya. Kasi nga pinaka-point to impact lang. Kasi kung taon na tuod, ang iyang skid marks kung malapad-lapad. Kaya mo man na kinaligar mas ang driver. Sir, amo ning rason bisan ang driver nagtabog pas. So balik pagkabunggo niya, kung diara dito sa may driver side ang isang Hilux mo. So pinaka-posible dito yung side na igo, kasi pati ito pender yan, pati patahan niya, hawak ito ng tanan mo. Mas naigo to, pati ang iyang seatbelt. Kaya may kita mo ito kanina nga may lupit sa dalan. Kung mo itong pinaka-seatbelt, yung pinaka-kuwan ng iyang seatbelt, ay mo ito siguro nga pagkabunggo niya, although naka-seatbelt yung si Sir Glenn, tungkol sa impact, pagka-igo nakakas ang pating parts ng iya itong seatbelt, so nag-ustok yung mga airbag to. So pagbaliskan, tunawas itong tanan niya itong kwansa dito nga side. So mo siguro nga nadagdag mo sa salakyan Aksyon na Rex, kabahin kita sa pahayag ni Police Master Sergeant Eduardo Pachoro. Taga din to si engineer to? Si engineer taga Villa Angela. Villa Angela. Barangay Villamonte. Sa din to sa galing nga engineer Aksyon Alvin? ESJ and Sons. Diri man sa Bacolod. Diri sa Bacolod, Aksyon na Rex. Padulong kung tali. Sa tani makadto to? Sa ila sili nga site, kay may ginaobrahan dito, may gina-construct Action Rex. Sunod diri kay Pachoro nga pagkat... ginang ginalinan sini ko, no? May posibilidad suno kay Pachoro nga natulugan o napiyungan ang driver. Rason nga nagbunggo Action Rex ini nga Hilux dito sa truck. Okay. Kung mechanical trouble, hindi man siguro gid magdasig gid galing kay dira sa area da kumo nga jutay sa lakyan pa, aga pa. Dasig-dasig ang dalagan niya sini. Okay, 4 lanes pa daan Action Rex. Lapad-lapad na area mo. Lapad pa sang tapos kundi pa north siya, nga direction, din siya sa right side mo. Kung from Bacolod siya, going to north direction, ara sa right side, pero nag-cross pa ini siya sa ways ang pa Bacolod nga mga dala, no? Aksyon na Rex, ang to, that is why nga sagapa niya itong truck. Actually, hindi man hid-on gid. May portion ng sang truck sa ulo, kag sa pangilid, amo itong dalasa sang pick-up ni engineer ni. Aksyon na Rex ni engineer na Menso. At sunod diri kay Pachoro. May lang ni isa lang ang nagasakay ni sa engineer, siya gid lang ni. Lang gid siya nga sakay sa iya salakyan, padulong kuntani sa ila sining site bala. May ginaobra man sila dito sa Silay at dito Action Rex sa area mismo sa may Ipehenyo Lizares, barangay Lizares sabi at dito na natabo ang insidente. Balita, nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Nokpo sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita sa Nokpo kadtuan tang BCPO si Aksyon Eric Magbanwa maki-update ta sining kaso sang 21 anyos nga dalaga ti sakit-sakit di positibo gid nga ginhimuslan ini sang animal nga tricycle driver ni ho. Posible duang pangatubangon nga kaso dapat pakit-kito na lang ni sang rihas na. Hindi gani bagnos siya lang ay kanami gid pang lapdosan nga klase ka mga tao niya. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Rex, Peregrino Cantong, Eric Green, Heber Capson, mayang hapon nila sa inyo. No? Ayun, Dipur.
Okay, Okay, Aksyon Rex, Cantong, today is our last day. You know that. So okay. you better follow up Sige so na na. that we go and go. No? Ayo di purma. Sa Monday to kuno kaya lang alang ginang Okay, that's good, Aksyon Rex. That's good kagani That's ako. good. Hindi mag-that's good. Ayo di purma. Because you are double good. That's good ba? Yes. Ay, pwede. Ayo, kapag iting-init sa buko to, mayo man ah. Gani, no? May man mag-init lang. Galing Galing gabi ko na po, nag-aulan siya. Oo. No, sila karami sa timpo, pero magapon-apon na ito tipon ang galom sa bukid. Tapos makaligad ang 30 minutos, mahulaw naman siya. Oh yes, Aksyon Rex, no? So, laban sa face mo, no? Laban sa face mo. Ayo di purma. Hindi ka ma-face mo, makurog-kurog ka ni kon. Laban po, ang importante hindi lang hindi mabisa, no? Ang ano? Ang dila. Di purma. Ang dila, Ang dila, hindi mabasa, no? Mabasa na ang bilog na lawas ang tela, hindi na mabasa. Laban eh. Like ulan, kaya basta ma-pass mo. Kaya mag-kurog-kurog. Conforme na ni si Sino? si Kagawad Jofred mo. Oh yes, Si kagawad Kap, Fred, Kapchad. You better fly na, no? Ayo di purma. Lupad na. Kamagdong ka. Hindi mo ba? Amo na lang tirada, Aksyon Rex, no? Laban. So, si Mr. and Mrs. Joseph Pajulit Chuwada. May lang ang pag-monitor na sila. Mr. and Mrs. Manuel Kusang sila, ato nina, no? Ato nina. Parinono, ato mo na. Puto wala kasi parinono ka pabatsyag, no? Basta hindi ato, no? Busy pa siya siguro. Busy pa si parinono o si Hado, no? Si Mike Janseva, gapanyaga. Ate, okay, good. Si Mike Janseva. Sige panyaga, sige pamati sa Aksyon Radio. Laban eh. Na sila kay the best, no? Hosto. Tira lang ako sa tiyempo. Gani man ate, sige ate. Kwan gid, positive, may sexual abuse gid. Na kwan gid, rapot gid ang dalaga nga 21 anyos, Aksyon Rex, no? Actually, duha ning kaso nga pasaka sang iyasang WCPD, pero di ang WCPD pagkapasaka separate ka kaso rape, ang police station number 1 pagkapasaka kaso separate robbery, Aksyon Rex kay ginkawa sa paliguli ang cellphone kulintas kag cellphone sang biktima. Kag sa mga dakop sa police stato dito kag na-recover ang ining nga mga kagamitan sa biktima kag no less than ang biktima positively identify nga iya gimangli pakabutang so pagluwas gali nga mga wato sa may plano kisa gali iya himuslan himulos gid jain himuslan nga gani may plano kisa gali iya manghimulos tapos sa pangawat utdon kag ibulad sa init no kag protoho no para nga para nagaragumo no wala na kini chance sa makagawa Aksyon Rex kaya sila ni Police Lieutenant Arlie Torrento ng WCPD head nga after nga mapasaka ilang kaso kantuan nila ang Parole and Provision Office para makansel ang sila nga provision sa kaso yung murder Aksyon Rex no pamati ata nga palayag latest development sa palayag ni Police Lieutenant Arlie Torrento at pamuno sa WCPD sa BCPO. So, the update no sang aton nga kaso, so we have concrete evidence na for the sexual abuse, mga indications ng abuse, and now ang aton nga mga requirements and preparation sa pag-file sa kaso gina-work out na sa aton nga investigator at case. So, ang affidavit taking, ang result, ang whatever pieces of evidence nga nakuha naton sa crime scene, so amo na tanan nang gina-plaster. So, wala pa kita kapirma endorsement kag hope na to nga within this day ma-file ginaton ang kaso against sa aton nga suspect rape no and so far may mga follow-up investigation naging contact ang aton investigator on case so with the assistant ang aton station commander sa station 1 kasi si Del may mga ara nga mga recovery no nga nakuha so ang matabo since na establishment nga may ara pag pangawat kag may mga recovery so
ina makapasaka kita sa case nga rape with robbery. Gusto ko ma'am, may nagkaladula patuloy ang kagamitan sa biktima ma'am? Yes, so may nagkaladula, no? So hag na-recover man, kag nakuha gid ang aton investigador. So amo nang gina-work out pagit sa mo kay may follow-up investigation naging kanta kahapon, kag amo nang nanging resulta. So far da amo na ang gina-work out sa buong kag way pataka pero may endorsement. Ang yan ma'am mga provision, tingin na workout yun mo sa parol ng provision nga makancel to ma'am, no? Ang matabusin na rin, no? So, after na ma-file ang kaso, amo naman na ang pag-furnish na to dito kung ano naman ang violations nga inhimo iya sa iya nga kaso. Aksyon palayagi na ni Police Lieutenant Arlene Rendon ang tagapamuno sa Women and Children Protection Desk sang Bacolod City Police Office. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Mamuna nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang pag-monitor kay Sir Basti Gerhen. Si Basti Gerhen monitor. Ari ng pinakabag-o kag pinakepektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Si 8 ng aton oras sa iluhan tanang balita gikan sa San Carlos City upod kay Aksyon Stephen Presquito. Ini may kang tanan sa lalaki arestado sa bust operation sa Banwa sang Tuboso. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Stephen Presquito. Yes, Action Rex, timbog ang isa ka suspetsado nga lalaki sa diin na mga pasado alas 2:29 kahapon dito sa may Purok Mabuhay 2, Barangay Poblasyon, Tuboso, Negros Occidental. Pinagini sa operasyon sa Tuboso PNP sa isa ka drug by bust operation. Natigayon nga nadakpan ang suspetsado nga ginakilala si Alfredo Sardido Jr. E. Rosales, 33 anyos ni, kag isa ini ka dati na no nga tukang surrendering kag SLI kag wala ini sang asawa kag residente man ini sa nasambit nga lugar. Gani nga pinagi sa pagdakop nakuha sa iya posisyon sa mga operatiba sa Tuboso PNP ang anom ka heat shield transparent plastic sachet nga may uno din nga ginadudahan nga shabu, 500 peso nga by bust money, kag isa ka unit sa Suzuki single motorcycle nga may color gray ini. Ang estimated nga buka-bugaton sa ginadudahan nga shabu nag-abot ini sa more or less 0.28 gramos nga may street value ini nga 1,904 pesos. Gani karon ang suspetsado Action Rex ari sa kasudian sa nga Tuboso PNP para sa pagpanatubang sa kaso nga RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nag-report na rin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Stephen Presquito. Samtang sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, doa ka mga persona dakop sa ginpatigayon nga pagbulang sa isa ka barangay sa siyudad sang Sagay.
Yari ang detalye upod na kay Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex, duwatanan ka mga persona ang ginpadakop sa makatapos sa kapulisan sa siyudad ng Sagay nga nagpatigayon sa pagbinulangay sa isa ka barangay. Ang pag-operate sinigin patigayon mga alas 4:30 takna sa hapon kahapon. Sa diin, ini ang natigayon sa may purok sa Pagita, Barangay Paraiso, sa siyudad ng Sagay. Ang ipagdakop ang Mosanday, Rigi Plaza y Zeronio, 27 anyos sa gidan, kag Dines Pio y Montaño, 34 anyos sa gidan, Lonsay may asawa, kag tanan residente sa among Nuog. Ang report, ang Intel Operative sa Sagay City PNP. Sinalom sa pag-supervise si Police Major Albert C. Nakabatol sa informasyon sa madugay na nga ini sila ang nagapatigayon dira sa illegal nga pabulang. Bangod sinigin ka sa ang operation. Patigayon naman nga makuha pagin ang mga ebidensya. Duha ka mga patay ka mga fighting cock. Kag subugman isa kabilog na bulang. Ang 500 piso nga ginakabig bit money na na-recover man siyang kapulisan. Subject na pagkapasakan sa kaso ang duwa talan nga nakaladakpan nga sa diin amo ang ginatumod nga maintainer sa sina nga pabulang. Ang duwa sa karon ang detinado sa Mainsan PNP Custodial Facility sa siyudad sang Sagay. Report kita sa siyudad sang Sagay, una sa balita, una sa aksyon. It is Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Matapos ang balita sa siyudad sang Cadiz, ay luwantang balita ni Aksyon Percival Villamor sa Central Negros. 33 anyos nga lalaki sa Banwa sang La Castellana arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga murder. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex, ang La Castellana Police Station nagkandak sang operation against sang wanted person kahapon sang alas 10 sang aga, Action Rex. Kag dire ang operation ginapamunuan ni Police Captain Ramil A. Bustamante, upod ang alert team nga ginapamunuan naman ni Police Master Sergeant Nelson Madrinya. Kag bit-bit ini, Action Rex, ang warrant of arrest nga ginserve sa isa ka persona dito sa Mayasi Banwa sang La Castellana. Kag dire pirit ang aton kasang kapulisan ang pagdakop sa isa ka persona nga gikilala sa kay Junel Lumont, 33 anyos, kag pumuloyo sang sitio Colubian, Barangay Mansalanao, La Castellana, Negros Occidental. Ang operation dire kandak sang aton kapulisan ka magdala sang warrant of arrest nga may case number 6008, kag inisya wala sang bill recommended nga ginpapanaog ni Honorable Cyclemen Hison Fernandez sang RTC Branch 63 La Carlota City. Kag may pitsa naman ini ang warrant of arrest adtong bulan sang July 25, 2019. Karon ini ang suspect ara nahunong sa custodial facility sang La Castellana PNP. Report live gikan diri sa La Castellana PNP ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kita pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo,
radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian. Philippine Standard Time, la 1:32 ang aton oras. Balik kita diri sa aton sining pagpangalagad. Daligid lang kay kwan siya, on and off. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad, sining bahin mapag-goodbye na kita-kits kita on Monday. Diri sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life, sunod sa diligilamang manugay, upod na kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining Aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa Balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.